taas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 36 minutos na nakaligad stock na nga alas 4 sa aga. Welcome mga kapatid na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa first edition. Pang sa balong edisyon sa Platuntunan Petsa 29 nagtikaroon sa bulan sa Oktobre kalimang Sabado sa ingka napulong bulan tuig 2022. Good morning, welcome. Aton masuk aton matagpunati aton si mga kabombo sa kabusang sulat sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mga ululanon sa gihapon, mabasko kag hangin, mabasa. Matulutog daw aton sini palibot sa sulat sa Bacolod kag kabusan sa aton sini probinsya. Bakon sining bagyo nga si Paeng, kamusta ang aton nga mga kauturan, ang aton nga mga mangisda, aton sini nga mga tinderos, volunteers sa aton sa mga merkado, kamusta ng baklanay, mahina-ina sa bungaga. Of course, ato si mga kauturano, masako-sako na ko na pilato ng motoras, precisamente ato si mga driver, despite sini mo lano ato ng babagyo na ato nga tiyempo diri sa Negros Occidental sa Bacolod, mga driver na ato naga pa man nagabulog tawa. Preparasyon diwat biyahe lawet balik pasada sini nga adlaw sa Sabado apis na wala karon sang trabaho sa ato sini talatapan sa gobyerno ang gagawala klase sa aton sini nga mga pampubliko nga mga eskwelahan. Kapo dyan tagsadik sa balon sa kagahon niya si Bombo Dennis Rubica. Na mabalita ang atong kapatamod, balita ato ni balon sini nga pagpalagan siya pratuntunan. Una kita sa aton sini balita lokal, of course, ang padayon karon nga pabili na sa pilaton ka mga evacuees sa mga natuwang evacuation center direksyon sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental bago na pagtuwan sa tubig baha. Ay nasitag sa iya ka mga lugar humalin pa kahapon. So far, didula sa mga reported nga may mga missing casualty kita sa sining epekto kron ni Bagyo Paeng diriya sa probinsya sa Negros Occidental. Halos pugos ng Pilipinas o likop ni Bagyo Paeng ang iya sining galom. Of course, tutukan tingnan ko ito ato sining patrol, sining paglili nato ni Wata, pagbalik nato sa ato sining mga evacuees na diriya sa may syudad sa Bacolod. May isa ka human bridge nga na utod, na damage sinigid lamang sa isa ka barangay diriya sa may syudad sa Bacolod. Ang napadulungan ni karon sa patrola para check nato kay mabudlay kay molunto sa matuturan nga wasing tabukan. Mayara na sang napulo ka mga LGU sa Bugos ang probinsya nga apektado sining pagbaha. Baka damo-damo na linibo na ka mga Negrosanon karon ang na-displace sa bakon sining pagbaha tugan ni Bagyo Paeng. Sa atong sini mga nagapaunang mabalita sa palibot niya sang pungsod, of course, sa gapon si Bagyo Paeng dito ya sa Maguindanao, 31 na ang ginkonfirmar kahapon nga naglamatay sa mga pagbaha kag landslides. Sumpong samtang may mga reported pa nga missing nga padayon pa karon ang search and retrieval. Bakod man sa mabudog nga ulan dala ni Bagyo Paeng dito sa Maguindanao. Kahapon man si Presidente Bongbong Marcos Jr. nagpirma na sa Executive Order No. 7 para sa voluntary nga paggamit sang face mask sa endorse mga kabanan. Kag sa aton siniya balita sa luwasang pungsod, balita naman sa ibang bayan sa kilibutan dito sa North Korea. Kahapon ang North Korea liwat naman nga nagpalupad sa ila duwa ka mga ballistic missile. So muna mga balita atin balo balita aton gapon mo sini nga kagahon pagpalagan siyempre tutunan Bombo Report sa first edition.
40 minutos na nakalabay yung stock na ng alas 4 sa ngaga. This time, Leon Tabing Patrol. Kamusta ang palibot niya sa Sunod sa Bacolod? Kamusta ito si Makoturan? Bawa iba ng mga taon ng Makoturan daw ay nakatulog bukod sa pagbantay sa atong senaryo, sa atong sitwasyon di sa palibot niya sa Sunod sa Bacolod. Bangod sining epekto ni Bagyo Paeng natias o balas dos kini nga kagaho no. Kita diri sa Negros Oriental nagapabili pagapon sa storm signal number 1 nagakainas ang kagahon nagaingaw ang hangin mo pag lukuan na bla pag linong-linong na mga alas 12 kundi daw linong-linong na way kinabatian nga gahon sa salakyan way kinagahon sa palibot mo nagahoning hangin mo. Of course, siyempre, kadelikado para sa aton siniyan nga mga kauturan. Bantayan tani karon kay number 1 ng epekto man simula itong tiyempo base magtaas ang bilang presyo ng isda sa aton nga merkado. Kaya of course, humaling kahapon, humaling siligad lao, jutay lang panagat na simentik kahapon, maginigunong pumaybay, bangod sa kalaing tiyempo. Of course, may pila pa kita kabahin niya sa atong probinsya nga wala pagyapon sa supply sa kuryente as o balaw na kailan siya aga nag-burnout especially sa northern parts ng probinsya Talisay, Silay, of course guro sa iban pa itong kabahin sa northern Negros until na wala pa nakabalik ang normal nga supply sa kuryente. Madulom ang palibot delikado para sa aton makaturan nga aga pa maglambiyong mga kiminan sa northern parts ng probinsya, especially sa Silay, Talisay, bangod, wala gyapon sang supply sang kuryente. Nagamulomadlos pagyapon ng huyop sang hangin, gabulyada pagyapon ng hangin, dala ang manipis nga pag-ulan mga kebenana. Kaya mo pakita sa mga evacuees nga nagyapon nga pabili sa ilatag sa evacuation center diriya sa may sudad sa Bacolod sa sudad sa Bacolod of course may 8 kita ka mga barangay nga may ara sa mga evacuees pinaka-latest ng gabi mga 135 ka pamilya diri sa sudad sa Bacolod compose ini sing masobra 500 individual ang napiktuhan o kung gine-evacuate nag-ara sa mga safe na lugar sa ila sinatungdan nga mga kabaranggayan mga kebenan kaya mo nang ginaplastar karon para importante ma-safe sila kag of course since maman nga ara sila sa evacuation center ang aton nga city Social Welfare Development Office ara man nagatag man sa ila of course in coordination sa ila sini tagsa iya ka mga barangay officials. Of course, sa pinapagidya kabayan sa aton sila nga probinsya, ang aton nga probinsya daw mga 8 o napulo na ka mga LGUs. Nag-report nga may man sila sa mga evacuees sa pagtuwa man sa mga pagba ang lalaki ito kapon sa nga aga tong sa barangay sa may Kawayan mga kabinan natong nang bulyadang tubig to nag-awas dalan may isa to ka balay nga anod barangay Kaliling to. Mga kaibigan, nung kaga of course sa area man sang banwa iya sang ginubaan. Alam mo na mga lugar nga do kadalom gid kay basko gid sang tubig hapon sang magbubo ang ulan kay sipab lang bubo so may pastilikdan gabi mo tubtob kahapon bilog adlaw tubtob ka gabi may kasubong aga do nagkanay-kanay na tulo-triti na lang nga mga pag-ulan nga aton mabatyagan. Diriya sa siyudad sa Bacolod kaga Bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Sa ubusan sa aton nga probinsya mga kadamo-damo man mga sa record o kung sa pinaka-report to kagabi sa aton sining Provincial Disaster Management Team atong pagpamuno ni Dr. Shepard Gillian may ara na 17,011 ka mga individual na apektado o kapin 3,333 na ka mga pamilya sa Bugos ng probinsya ang naapektuhan. Pero tingara sa evacuation center, ito ang evacuation center sa Napoleo LGUs, mga 326 families composed of 15,000 plus ka mga individual mga kabinan. Ang the rest sagwa na sing ila sing nga evacuees o sagwa sing evacuees ora naga traylo sa balay sing ila sing nga mga pamilya
mga kabinan. Pero so far as of kagabi ay ning mga lugar nga ipaba, especially dito is may areas ng kawayan nag-subside naman. Dasig magsaka ang tubig, dasig magbulyada. Pero dasig mo lang mag-subside mo kay ulan nato di ba batsagan sige kwan siya on and off lang ulan kay di man tama gid katudo. May gani kahapon kay wising baskog hangin mo ulan nang gid. Nagbulbaskog lang hangin kagabi. Mga guro kung tatawag sila mga alas 11, alas 12. Until sa buong kagaan nagbumadlos to mula na pagbaskog sa hangin po kahapon niya bilog adlaw nga ulan. Ang pasalamatan ta kay wala sang mabaskog nga hangin. So far so good, wala sa reported nga casualty, wala sa reported nga missing. Diri sa probinsya sa Negros Occidental so far. Gabay pa nga ma-maintain tani nga record nga wala kita diya sing kasualidad o wala kita si reported nga missing bangod sining pagbaha sa pila ka lugar diri sa probinsya ito yung mga napiktado sino mo niyang mga nabahaan bla may mga areas lingot mo sa kawayan nga makita niyo sa buong ginapakita na sa na video ta sa FB ta ang dalan ang Kawayan, Kabangkalan, Sipalay, Hinubaan, Valladolid, Bago, Ibimagalauna, Calatrava, San Carlos, kag Moises, Padilla. Muna yung mga napulo ka mga lugar diri sa probinsya nga naapektuhan ko may reported sa mga pagbaha-baha. Ang prohalong kita gyapon kasi natong bilog ng Pilipinas, daw sakop na sing galom, ni Baguio Paeng mga kapan despite nga ti pinakalites kay na singaga daw alas 2 blatong sentro to ni Paeng daw to sa may area sa malapit sa may Bira Catanduanes isipa bla Bicol area ya po ti Luzon Visayas Mindanao sakop pa sing galom ni Baguio Paeng so halong kita gyapon sa makotura naton kun hindi pa safe ang aton pamatsyag mas maayo pagpabiling kita na dira sa aton mga evacuation centers o sa mga safe nga puloyan sa inyo sini nga membro man sang pamilya. Kay kabudlay di ta magsalig mga kaibanan. Kay ikaw nagay ulan pa sa bukid la basi gulpi naman bla magdalo-do ang tubig galing sa bukid, dalo-do pagadto sa bano pagadto sa syudad kagawa si gulpi naman musaka ang tubig nga maapektuhan naman ato tag sa kapuloyan So ang aton advice niyo kung hindi pa man kamo safe gid sa inyo balay mas maayo pa pabili lang kamo sa evacuation center safe pa kamo at least makakaon kamo at least makapawayway kamo pa dasing lubos kung para mo dito ko sa inyo balay nga nagoligmat ka kay base golpe na mamla magtsada golpe na magdalosos ang tubig baha. 47 minutos na nakaligastak na alas 4 sa aga. This time ko ata report ibu mo Carla may defensor sa patrol. Kamusta ato sinipalibot niya sa sulat sa Bacolod. Kamusta ato sinipalibot Bacois ka of course Ining report niya sa footbridge nga na guba na damage sa isang barangay diri iya sa may syudad iya sa Bacolod. Sabi ka niya sa report kay sa patrol po kay Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, good morning, come in. Yes, Bombo Danis, live kita diri subong sa may area sang Barangay Tangob, Bombo Danis, kung sa diin may ari diri sang isa ka footbridge o kun hanging bridge nga na utod Bombo Danis. Sa subong ti inatry naton nga makapadulungan kasudo kadulom gid sang area Bombo Danis kay tungod nga brand out diri siguro ang siga lang Bombo Danis amo ang area sang Barangay Singkang Airport pero pagpadulong na diri sa may Barangay Tangob wala na sang suga halin ini kagina nag-agi kita sa may Dalan Lacson sobrang out man dito pag-abot naton sa area sa BCPO dara siga na then pa and naman sang Singkang Airport dara naman nag-brand out Bombo Danis so mo ni nga ton sini nga baybayon na kung ano pagid nga mga barangay diri ang apektado sa pag-brand out subong kaagahon Bombo Danis so far ang ulan na medyo tulo-talithi pero may ara naman nga may time nga magdamol ini siya kag magadapya ang hangin Bombo Danis so makita din naton sa dalanon nga may mga sanga-sanga sa mga kahoy may mga dahon sang kahoy nga naganilapta sa dalan kay tungod nga epekto man ini sa
hangin Bombo Danis. So halin gid ya kagapon sang aga ang aton sininga ka-eksperyensya nga pag-ulan-ulan, wala gid sang paghulaw Bombo Danis. Amo man ni ang rason kung mayara sang mga na-evacuate subong adlaw o kung subong nga kaagahon Bombo Danis. So mayara na sang 11 ka mga evacuation site ang nagamit na sang syudad kay tungod nga sa bagyo nga paeng Bombo Danis. So suno kay Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, 11 ka evacuation centers ang ginalakipan sa barangay 1, 2, 16, 31, 36, Punta Taytay, Banago, Pahanukoy, Singkang Airport, kag Takuling Bombo Danis. So nagdangat na 60 ka pamilya o kon 202 ka mga individual ang mga evacuees sa barangay Banago nga amo ang pinakadamo kag gisundan sang 32 ka pamilya o kon 155 ka mga individual ngaya ang yara naman sa karon sa evacuation center sa barangay Punta Taytay. Samtang abinado man si Purnan nga may mga pumuluyo nga nagpamalibad sa pag-relocate apisar sa mga pagbaha kaangay sa Purok 7 barangay Banago kung sa diin 27 ka mga individual ang nagpamalibad nga dalon sa evacuation center. So dugang pa sini nga may mga barangay man nga naka-eksperyensya sang pagbaha. So ang ila sini nga dalanon amo ang nagtaas ang tubig Bombo Danis. Amo ning ila sini nga pa na eksperyensya. So magluwas sa mga evacuees, mayra man sa mga strandees nga kalabanan nga magatabo kung tani padulong Iloilo apang wala ini sila makadayon no pasunod sa kanselasyon sa biyahe sa barko. Ang mga stranded Bombo Danis nga mga individuals nagdangat sa 116. So ini sila temporaryo nga yara sa evacuation center sa barangay Takuling Bombo Danis. So 11 na ka mga evacuation sites ang nagamit ang ini nga evacuation site kinlakipan sa liwat no sa barangay 1, barangay 2, barangay 16, 31, 36, Punta Taytay, Banago, Pahanukoy, Singkang Airport, kag Takuling Bombo Danis. So ari na kita patsulod na kita sa may barangay Singkang Airport. So makita nato na Bombo Danis no nga diri makita nato nga sanag na may mga street lights na sa palibot Bombo Danis. Busingon sa area sa barangay Singkang sa highway, may supply ng kuryente. Yes, sakto gid. May ara sang supply sang kuryente diri sa highway sang barangay Singkang Airport. Pero pag nagpasulod ka naman dito pa south, barangay Tangob, no? Wala na sang kuryente Bombo Danis. Kag makita man naton nga ang iban nagkaka-eksperyensya sang pag-burn out bangod man sa pagtaas sang tubig Bombo Danis. Amo ni daniging katang anay nila ang ang kuryente kiti delikado man Bombo Danis no kag isa pa may isa ka bridge nga nautod sa area sang barangay Tangob. So amo ni karon ang aton sini nga pagabalikan Bombo Danis kito kabudlay gid nga sudlon kay madulom gid ang area Bombo Danis. Buting pag pabalik ka mo di or going ka mo to sa area gid sang Tangob? Bali going kita anay sa area sang barangay Banago Bombo Danis no. Padulungan naton ang yara sa evacuation center kiti sa nakita naton nga yara sa lista sang DRMO sang syudad Bombo Danis ang barangay Banago ang mayara ang unang naka-record sang pinakadamo nga mga evacuees. Pag isa pa Bombo Danis may mga kauturan kita nga wala nag-upod sa evacuation center Bombo Danis, especially sa may area sa Purok 7. Sa Singkang Bubucarda do may evacuate sa Daway. Yes, oo. May adi ka lang. I-check ba na? Bombo Danis. Barangay Singkang, may ara ta. Yes, Bombo Danis may-ari diri sa area sang Singkang Airport no. May-ari man diri sang mga naka-evacuate Bombo Danis. I-check na dabi kung dara makabulapit sa area kay kundo Panago pa sa malayo pa kamo. Malocate na dabi nga evacuate na to sa may Singkang na parates daw lapit-lapit na lang. Kay do lala pa ako penetrate to sa may area sang barangay Tangob bangod da burnout no. Da sa may area sang tong dito sa Taytay to da sa Kapurok
footbridge sini nga na damage ha. Kaya pero bala nato balikan nato sini nga mga kultura nato sini nga mga kwan bla nga mga evacuees na kung kamusta ng sitwasyon nila sa uni nga kagahon kay kung kagabi bot kung nakatulog pa sila sing maayo bangod balanta to sinara sa evacuation center Bumukarla ang ilan ni paminsar ila si balay mo no kung ano bala natabo to basi kung nasulob na gito sin tubig ba basi nagkala damage itong ila mga balay or basi nagkala guba to to dito sinato sinara sa evacuation center pong pinsar gapon sa tagsan nila ka mga panimalay unless lang kung nila to ba nabi nagkalabili ng mga kabataan kasawa lang ara sa mga evacuation center Bumukarla. Yes, sakto gida Bombo Danis to kami ara ginaya sa nga iban nga pumuluyo nga magapabilin ini anay sa ila sintag sa tagsa ka mga puluyan para at least nga ma-secure nila ila sini nga balay antis nga bayaan Bombo Danis no. So mas maayo na lang gid nga magapadulong na lang ini sila sa evacuation center kay tungod nga hindi mapunggan ang ulan. Sa Gunson ang ulan ang gaka-eksperyensya naton subo nga kagahon na pumadali. Subo mo Carla sa paglibot o sa palibot sa syudad sa Bacolod dula man kami na talupang danabi may mga dalagko ang mga puno nga nagkala tumba sa dalan or may mga kuryente dang nagkala utod ya kay inasang kagahon daw ka basko gid ka madlos gid sang hangin mo Bumbo Carla. Yes, Bombo Danis, so far wala pa kita may makitaan nga mga kahoy nga nagkalatumba. May makitaan na kita nga mga dahon na gid nga nagalilapta sa dalan pero sili nga kahoy o kung sangabi nga nadagdag sa dalan wala pa gid ya Bombo Danis. Kabay pa nga hindi lang kay mabudlay no kag basi bala may magalabay and then gulpi lang may taktak nga kahoy nga dako Bombo Danis ini budlay man ini kag delikado sa pumuluyo. So far wala pa gid sa bong kita may makita diri nga area nga may mga kahoy nga nagkalatumba Bombo Danis. Subong Bumbo Carla kamustang hangin mablubaskog pa ko para ta kainas nga early sini nga kagahon or late kagabi. Bombo Danis. Subong kamusta ang hangin anong mabatsagan ta dira sa gwa no kaya kasubong niya sa patrol galibot gid ara abong serias ng Barangay Singkang ang hangin bala kumpara mo kaya late kagabi kag early siling nga kagahon kamusta subong hangin nang kanay-kanay na gidman. So far Bombo Danis pabugso-bugso o kon malaka-laka ang pagbaskog sa nga hangin same man kagabi Bombo Danis no may time nga may time nga baskog ang hangin amo ning rason ko nga may mga sanga-sanga gagagmay nga nilupad Bombo Danis may time man nga okay ang pansang hangin no ang ang dapya sa hangin Bombo Danis. So Bombo Danis pamatian bala naton ang pahayag gikan kay Doktora Ana Maria Laarni Purnan. Total natin evacuation center mga 11. Mayroon kita Barangay 31, Banago, Punta Taytay, 16, 2, 36, Pangamokoy, Sintang, Tacolinta, and Barangay 1, Banago. 60 ka family sa 202 ka individuals. Yung Punta Taytay, amo ang second. They have 32 families and 155 individuals. So mayroon kita yung mga flooded areas that iba nag-refuse to be evacuated. Like sa Purok City, sa Banago, may 27 that refuse to be evacuated. So may kita mga barangays na flooded sila sa ilang roads pero passable pa man. We have Sandis, no? Mga taga-Iloilo na tagal na tasang biyahe na standard sila sa bigala natin sila sa Tacoling Evacuation Center. Wala. So ara ka na sa area evacuation center sa may Barangay Singkang Bumbo Carla. Yes, Bombo Danis sa mag-isol kita kay ara sa sulod sang elementary sang JL Torres JL Torres Elementary School ang evacuation center sang Barangay Singkang Airport Bombo Danis. So
Sige, no? Maliso lang kita. Okay, Kay naglapaw kita. No. Liso na nato. Maliso lang kita kay magasulod kita dito sa may JL Torres sa Bombodanis. Kay hindi mo mabalaan no diri sa may Guaan kay tungod nga ang evacuation center ara gid mismo sa sulod no. O kon ang gym sa elementary school ara gid mismo sa sulod no. O kon sulodlon gid ini siya Bombodanis. So igaano nato no. Isudlo naton kamusta naton naton sini nga mga kauturan kung kamusta ang ila sini nga sitwasyon diri Bombodanis. Sige, gaan talaga may nga ligwa bumbukarla no para maka-discuss so as patrol magkasulod ka to sa aton nga mga evacuees kay paratis mabalaan tamam lang aton nga mga kauturan kung kamusta ila sini nga sitwasyon no sini nga kagahon kay sini despite nag-lockdown na pagtupas ng ulan hinay-hinay man ang pugada sa ngangin kumpara mo late kagabi early sining kagahon no daw hindi pagid ko nako magtan ayaw bumukarla do ipata safe gid ni magbalik sa mga ilatag sa puloyan ni mga utod naton no kay kabudlay pa no tod bisan na mo ni senaryo takati as over sining ko as alas 2 kinas kagahon ang Negros Occidental City of Bacolod under pa sa storm signal number 1 so kay dugay mo balati ni pinaka-latest man aton nga weather report sa aton siniya nga pag-asa kay importante safe lang tanay no sa aton nga evacuation center ang aton puloy-anti natural lang minakabalak-an na mga gamit naton pero importanteng kabuhi no kay kung gamit iya kung madula na magkalanod sa tubig batis makabakal pa kita makarecover pa makita pa na naton pero kabuhi na madula sa aton membro ko pamilya amo na yung mabulubudlay amo na may mapilan ka mga ginpatigahan nga preemptive evacuation andin las Bacolod konti sa iban mga bahay niya sa aton siniya nga probinsya no para ma-safe mabutang sa hilway nga lugar ang aton siniya nga mga pumuluyo nga napektuhan sining bagyo nga si Paeng bangod sining madamol malawig nga pagtupas ang ulan malin pa sa nagligad nga adlaw tugtog kahapon bilog adlaw until sining nga kagahon no may nga sermon nga kagahon no ay kati medyo talutaliti na lang pagaling kay 5 kainas sing kagahon na late kagabi or early sing kagahon nagbaskog pa ang hangin ang ato na batyagan diri sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental amo na delikado ng hangin mo kay once may hangin like base bala may mga puno nga magkalatumba kay sipab la kapod ang bilog adlaw ang ulan nagahumok na ng duta mo bangod na nasa lupsop na sa tubig ulan or nagabaha na sa plakeria tingali ko maghangin bulya-bulyahon sing hangin da ang puno bangod humok na ang duta ginatapikan niya bangod na huluman na sang tubig ulan ti may tendency na nadako ng tsansa nga matumba siya mapugday abing sa kapuno pati maiman so far kay since kay ina si kagahon early pa sa aton nga mayong dalan from Northern Negros from Silay, Talisay going sa Bacolod sa aton main highway so far wala kita sa may nalabayan wala sa may nakitaan nga nagkalatumba nga mga puno sa kahoy nga masilintati sa vlog sa Floya sa aton sini nga mga salakyan ladies morning po linong-linong sa aton nga mayong dalan mo pangonti iba nato mga turan pornada na way na naglagaw paggabi kaya man itong tiyempo mga kapinan Magsukay na tagali iya sa may Bacolod may Silay Public Plaza bala na may report na bato kagabi may isa man nakapuno sa kahoy nga natumba nang sa may front kita bala sa Rizal Cultural Civic Center nakalabot gito sa duha ka mga kiosko muna report natin nga bato sing kagahon ng labot sa may kusko nakatugas ang minor man lang nga damage nakabala ko sa Silay subong may mga kusko na dira may mga baligya may mga limnan may mga kalanaan like there is Bacolod sa naging maskara bangod upcoming man ang kuan mo ang piyesta sa simbahan San Diego de Alcala muna nga may ara man sa mga kusko sa may Silay Public Plaza pero so far sa Silay wala sa mga reported evacuees may mga pila ka porsyon nga danong sa kasakaban ng tubig hapon Presmenteris may area sa Antonio Luna, Barangay Mambulak pero
so far wala pa siyang reported yung mga evacuees sa City of Silay as of this time mga kabanana. Okay na si Carla, balikan na ba si Carla? Nabalikan si Bubu Carla nasa evacuation center dahil sa may area sa Barangay Singkang Airport. No? Bubu Carla, come back! Yes, Bombo Danis, live kita diri subong sa evacuation sa Barangay Singkang Airport akon ari diri sa may J. Alvarez Elementary School. Sa subong Bombo Danis di mga puro na ditanan mga bangko ato sining makitaan may mga evacuees naman diri. So total sa mga evacuees nangyari diri is 227, 70 ka mga pamilya, no? 227 ka individual kag 70 ka mga families ang ari diri subong Bombo Danis. Kay subong nga aga ating tagaan na ini sila sa feeding ako na lugaw Bombo aros kaldo no. Subong lagapulo pamahaw. Paulo pa init ini sila anay kiti syempre Bombo Danis sa gini no at matugnaw gid ang aton sining tiempo sa mga kagawon especially may mga kabataan gadaan nga yari diri subong nga kaagahon Bombo Danis. So try diri naton sila nga pila naton Bombo Danis. Ay mo bukay try ta pilaton ka evacuees kung kamusta ang senaryo subong nakatulog man sila sa gabi. Maganhi Bombo Danis no. So try naton kay after this ang naga-record diri among aton sining pangayuan man sang ila sining lista Bombo Danis. May mga kabataan, mga tigulang, nga rada karon sa gymnasium nila or covered court. Sa ni Bombo Danis no. Iyan isang elementary. Covered court nila covered court sang elementary school. Yes, sa Bombo Danis. Mama Nuras, kung ba din nagkagto? Good morning. So, halo no? Karela Godaman. Karela Goda. Karil. Okay, ano oras kung ba din nagkagto? Mga alas 2 man. Magkagahon. Ano ka mo din nga purok diri sa may Singkang Airport? Kalong-kalong sunwan. Halong, ano gisakyan nyo pagkagto? Nang iya ka barangay man. Gisugatid ka mo? Mga pila ka mo kapamilya ang gindalali? Nang damo man lang. Damo pa ka mo? Sobra ka mo tulo? Hindi ko lang maisip. Hindi mo lang maisip? Oo. Sinirin silang kakagahon gali? Oo, kagina, naging sang kaagahon. So naman, damoy kitang ulan. Kamusta dito sa ginhalinan yung inyo sa mga pulutan? Nang pusog ang balang ang balog. Tapos sa may baybay na gid ka. Bye-bye. Tapos sa taas pa ng tubig. Nalabo pa yung balay? Oo nga. Mga di inaas ka? Lapit-lapit na lang sa salog man. Tapos taas kaya kayo. Hasta na sa dalan. Sa dalan na? Okay. So alas 2 mo sang kagahon, yung rescue ka mo dito, dala-dala. Okay, mga pila ka bilog, yun yung kawataan, nakita mo, sobrang baig ko. Kami pa man lang di una, pagkatutin naman, ma'am, doon kami pa man lang din tao, bala ma'am. Okay. Mga pila man ang bata, do sipon man lang. Pulo? Di duro kalagot pulo, ma'am. Tapos pagka sunod noon, miyara naman nag-abot. Mga taga magsungay. So ano, di subong nga mga puro kang ari dito? Or sityo? Nang kalong-kalong, pag magsungay lang guro, nabalaan ko na. Ang mga duwa? So kamusta din mo inyo? Sino nga pagpahuway? Kayo naman, ma'am. Nakatulog man? Wala. Nakalanggit. Pero sa mga bata, nakatulog man sila. O, hindi man guro, makagampang man sila. May enjoy yan nila. Pero may aragin sa mga pares na kay Baby. Nakatulog man sila. Ang ma'am. Carla, Kung susubok, anong nabato nyo? Bombo Danis, sino tong bilhin sa balay nila? Banaya? sino nabilin sa inyo balay? Bana ko naman. Ang bana mo. Ang iba, may yaraman sa nabilin dito sa ila. Nyara man. Damo ka ito nabilin. Wait lang ko kabalo man. Pero ang may mga kabataan, yung pang-una. Pilang bilog bata, ina mo na Banaya. uyatan niya. Isa lang bata Wala niya. ka kabataan mo. Isa lang. Isa lang. Amo lang. Ano obra ni Papa Mr. Dennis? niya? Ano obra ni Mr. niya? Panagat? Ano bro, sa mister mo? Delivery man. Agad delivery siya. So, susubok may ubra pa siya? Wala man. Hindi na lang siya ganun. Pero pagtuon niya ka mo dali. Ma'am. Bombo Danis, Okay, no? So,
ma-check na based sa kwan sa official dra gapang record Yes. kon so far subong pilagid ang ara dra ka mga persona no kay ti para mabalaan taban kay ining interview to subong sinilang gid siya nga kagahon man dra ginadala mo sa covered court sang GR Torres Elementary School Bumukala. Yes, Bombo Danis. So try naton nga ang in charge dire ang nagalista sinisang mga na-evacuate diri sa may Sintang Airport. So ma'am, good morning. Ma'am, si Bombo Carla ni ma'am. Ma'am, nga kami tani data kung pila nakabilog ang ari diri o kung pila nakabilog ang mga naka-evacuate diri kag ano ini sila nga puro kag sitio. Okay. Mo, amon nga number of families is 70, ma'am. Ang individual namon is 227. Then may nagpuli kami nga 3 ka family. Ano na sila nga purok, ma'am? May ara tayo, ma'am, Purok Lito. May ara man Kalong-Kalong Zone 1. Damo ang Kalong-Kalong Zone 1. Purok Size. May ara man ta Green Shell. Ang nagpuli, ma'am, ano na sila nga area? Nagpuli sila is Purok Lito. Then Purok Size. Okay. Ma'am, nga allow na yun sila nga magapuli. Actually, ginastorya pa sa subong ni Ma'am Ami, kaya ginapamangkot sila ganin Ma'am Ami, kaya siyempre wala pa man nagsanag nga nagpuli sila. Pero ang rason nila, ila ko nung balay, kato nila, kabasi ko na ano na ko nung balay nagkalatabo sa ila balay. Di 3 man lang to sila, pero ato ginastorya pa sa amon nga social worker. Oo. Okay, mga babayi kag lalaki naman. Bayi sila tanan. Apo lang nila, ila upod. Bukala. So, ang apo nila, gindalaman nila. Oo, ari di ila. Ari diyan na bilin. Dala nila, halin kagina, din mapuli dalon man nila. Bukala. Bobo Danis. Mangkot kay ma'am sing san open na ang mga evacuees kagabi or nilang kakagahon asa san open ang iban. Sugod. Mga ano oras sila dirigin pang dalaman. Ay, ano pa din sila? Ang iban, ma'am, hindi man magkapalaryo kay nagsugod gid sang bukbo sa ulang kagabi mga 11, ma'am, no. 11 gid nagdamo hasta nga nag-alas 3, ma'am, no. Okay. So, mga alas 11 ng gabi, may evacuees na kamo. Ano nga ba sityo dari ang affected gid amo kung pagina na mention? Yes, Kalong-Kalong Zone 1, ma'am. Amo ang damo gid. Naka-apektado gid. Okay. Ang magsungay, ma'am. Magsungay is ano lang siya, ma'am, purok size, puro 5, pero hindi siya damo. Dayon may sa pagita 3 man hindi man damo, kay kagapon to sila din may purok ano man ta 4 green shell. Pero ang mas damo gid ma'am is ang Kalong-Kalong Zone 1. Yes, ma'am, Ano na mga bulig ang nabaton sila may evacuees naton since kagabi until now Bumukala mo tabi si ma'am. Okay. So, ma'am, ano man na ma'am ang na-provide sa aton sininga barangay sa mga evacuees natin? Bali may food pack sila ma'am kada abot nila ginapakaon man sila. Then pagkatapos ma'am gina-intake dinamon ginapadulong sila sa room. Okay. Tapos nagpadala naman Occupy nila mga room gali. Okay. bali may ano man, may panyapon man nga ginatag si Kap kag si attorney. Then may mga paracetamol, mas coffee, tanan man gin provide. Banan. Gusto ko makagaho, may rescaldo. Sige gid. Sige. So tangon, sige gid ang amon nga so. Okay. At least nga may natinipan sila. Yes, ma'am, wala ginadaga untat, ma'am, may duwa da gid gin butang sila ni Kap nga BSW nga naga-assist. Okay. So sa subong, ma'am, ang magaling nga wala kita diri kay last time to mayara sa mga tents ang ari diri. Yes, yes. Subong ginagaging gamitan nila ang mga rooms diri sa school. Yes, ma'am, kay wala tent. Okay. So at least kin pangabit sa mga teachers diri. Yes, oo. Ari gid kagina si principal di nagkadto gid siya kay since nga nagdamo na ang evacuees nagkadto gid si principal kag siya mismo nag-open sa mga rooms. Oh, pila ka rooms ang na-occupy? 7. 7. Dili lang gid lapit sa gym. Okay. Bukala. So, Bomba Danis. Yes, Bomba So Danis. gari sa covered court mag-abot ng evacuees na record din tapos makuhaan sa data mo to ginasailon sila sa kwarto dito sila ginaplastar. Oo. So, ma'am, kung makuha na ini sa data,
dito na sila proceed sa mga rooms nga available. Yes, ma'am. Ang iban galing kiti dari na sila. Ang ina sila yung ma'am, hindi sila gid magsulod. Dira na lang sila kuno kay daw okay naman. Mabangko na hingin pangalan nila. Kay may dala man sila nga daw mga comforter, ma'am. Ginaano man sila namon nga masulod kay kagina tudo gid ang ulan. Ang balila okay lang kuno dire lang sila. Kay ang importante lang kuno ma'am safe sila. At isa rin na diri sila. Okay. So may pag-expect ron pa kamo nga magapadulong pa diri nga mga evacuees. Do wala naguro ma'am kay daghulaw naman ang aton nga ulan. Tapos paaga naman. Kaya ang gidakulbaan naman gid sang aton pumuluyo nga nagatunga na gid ang kagabihon tapos nagbubo mayo ang ulan kagabi as in nagtudog tapos may hangin pa nga dala. Tapos Dragin sila na alarma. oo, tapos may last gani sila nga gin-rescue kay daw na trap balahaw kay daw naguba to ang taytay sa zone 1. So kaluyan man may mga rescuer man iya ka tiger ano to gani sir? So bali ma'am ano nga taytay dito nadala nagguba footbridge Daw ano na siya ma'am inang hanging. oo, daw hanging bridge lang sa ay hindi gin pa ano ginasay gin pa simento gina siya. Oo. Pero gamay lang na siya pero amo to ko nung nawasak. Sa din area? Pero amo sa din nga area na ma'am. Kalong zone 1. Zone 1. Okay. Yung mga kadto- So bali ang area nga na ma'am amo gina ang ila sinipirmi ginaagyan o kun amo lang ginang pwede nila maagyan. Actually kung pakadto kayo sa Purok Roma, amo gina siyang ginaagyan. Sa parok ano ma'am? Purok Roma, Roma. kag kalong zone 1 pero ti may ari gin man nga ginaagyan sa zone 1 pero since nga ang nag-evacuate diya is didto gid ayon nga area. So bali way labot nga na upod ang bridge o kun naguba ang bridge mataas pa gid ang tubig dito. Oo, kay may creek siya ya, ma'am. Tapos as in dako gid siya ang tubig ya. Although nga hindi man tama ka ano ang aton nga hangin, tubig lang gid siya ma'am kay di ba grabing buobos ang ulan. Sa mo ginaging Nagtaob pa gid. nagsugat anay. Oo, tapos Taob ang pati. most bandigan ni ara man say God bye-bye. Grabe gid kuno ang balod. Amo na nga nag-decide na naging sila. Kami Ma'am, nag-contact din sila sa inyo o kung mayara na itong daan niya naka-standby. actually ang aton nga rescuer ma'am galibot sa bilog nga purok pero ang iban gid dyan, ma'am kay ti sa amo niya nga purok kasi sa sampol ko lang sa kalong-kalong zone 1 may ara ko ya ma'am nga daw pulo ka bilog da bala ma'am nga nangin makontak ko sila bala ma'am maong in case of emergency tapos may isa gid ko tuya ka do empleyado man di bala namon nga nagalibot gid sa purok kaya kag siya gid ang gapanawag di sa akon kag kapatawag rescuer ti amon ang akon mag-text sa akon so patawag man din may ara man gatawag kay kap. Okay. So, bali ma'am, may portion diri nga na-burn out. May idea ka mo. O kagina, dirigid sa area gid yes. Oo. May kinagbalik pa dayon. Mga pila, anong kalawigon? Pila ka oras gani sir? Nakauras ang kalawigon. Sure ka? Wala isa to labot 1 hour? Wala ka labon. Kay nagkuha generator amon nga kapitan. Okay. I-provide na. Oo, nagpadala sa Gusto ko generator. bati, na giniya? Kurente na giniya. Nag-change power na. Oo. Kay wala naman ganda ang aton nga. No sir? Hindi na ni generator no? Hindi na. Okay. So, pero sa mga iban to, sa kalong-kalong, anayhan, may idea ka mo ma'am nga burn out dito. Nag-burn out man kagina. Burn out na lang. Kaya nga ako niya nga husband gani ato lang man to. At taga dito ka man ma'am. Yes ma'am. Carla, Kamusta din yung sitwasyon dito? As in dalam-dalam gid ang tubig ma'am. Dalong gid siya. Bobo Danis, di ba katwi kay ma'am, no, kumuara sa barangay, da sa Singkang Airport, may iban pang evacuation Sa center Pakay. or lang da sa Kwan GR Torres Elementary School? ma'am, may iban pa nga evacuation center. Sa Amo lang Singkang, ni. amo lang siya ma'am. Amo Okay. lang ni. So Okay. tanan Bobo dira, Danis, amo lang tanan ni. dira nga sa barangay Singkang kung evacuate dira sila kadto sa GR Torres Elementary School. Oo, kung sa tanan ma'am nga mga gusto mag-evacuate, dali na lang yun sila padulong. Kaya rin kamo dali Actually ma'am, kagina si Kap mo daw nag-ano siya nga elementary school kag sa church bala. Oo. Tigaling kay daw jutay kami bala mamawt isiling namon kung may ara na lamang gid diri na lang para Isa na lang. isa na lang kag isa man ka serbisyo namon tanan. At least matatapan sila bala namon kaysa karon magtunga kami. Do kabudlay guro. Kag isa pa ma'am, may mga rooms naman niya provided Oo, dali. oo. Nag-open man si principal. Bobo Danis, ano kayo full name natin ma'am? Maricel Daklan.
Maricel Daclan. Ano ka diri, ma'am? Ng daycare worker. Daycare worker. Okay, thank you so much. Bombo Danis, amo to no, daycare worker nga in charge diri sa ato sini nga mga evacuees diri sa may barangay Singkang Airport, Bombo Danis. Nawa pagay daw mo bukar lang nang evacuate kagabi dito sa may barangay Punta Taytay, na. Ang Punta Taytay ti ara na na si Godman sing bye-bye tibro to gabi kay Kapitan na Palma nga the first time yang ginabaha dira ang pilato do 18 ya kaprok do 15 gid kaprok ito ang napektuhan sa kwan sa baha no sa may area sa Punta Taytay, no? May makadulapad-lapad man nagili ang covered court sa GR Torres Elementary School. Ati bastante na da kung may mga mag-evacuate sa nanituway nga purok sang Singkang, barangay Singkang, Bubukarla. Yes, sakto gid Bombo Danis no, kag isa pa may mga rooms nga provided. So mambagid nga lapad, and then may available di nga CR diri Bombo Danis diri gid mismo sa may covered court. So hindi mabudayan ang atong sining nga mga kauturan nga yari diri sa evacuation center, Bombo Danis. Ati may na so far Every room may CR. Okay, so every room pag diri Bombo Danis nga gina-occupy nila sa subong, may mga CR gid Bombo Danis. Ate very good para mas mangin comfort pagid para sa aton nga mga evacuees, Bubukarla. Yes, sakto gid Bombo Danis kay tiyan mo ginang pinaka-importante no. Dapat may CR gid para hindi man sila mabudayan kag may tulugan na mo ginang pinaka-importante sa tanan, Bombo Danis. Sige, bumukabalik kayo na karon may pa kon makaproceed dito sa area to blang footbridge to nga nakuan nga na damage na kay sa nagsanag man atong palibot para at least makita ang sitwasyon kasi naton ti maka-afekto man sa makotor naton dira nga naglalabay sining footbridge kung mawasak niti huluol na sila basta mangita man sila ilong nga lagyan na Bumukarla. Yes, Bombo Danis, so gikan diri sa JL Torres Elementary School, ini si Bumbo Carmen Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Tapos tamat Bumbukarla may defensor. Report sa patrol dikta sa may GR Torres Elementary School, Barangay Singkang Airport. Isa sa mga may evacuees, no? Diri iya sa sulod sa Bacolod, no? Ti damo-damo na to kina, mga sobra to siya na individual, pito na ka mga kwarto rito, gila ko pa do, sining mga nag-evacuate, no? Ikan sunod ito ay nga mga purok. Sa barangay Singkang Airport, barangay Singkang Airport isa man sa mga coastal barangay diri iya sa syudad sa Bacolod kadamo kita coastal barangay from kwani alin sa south pakadto sa norte na konsuyo nato naligada sa may area sang Punta Taytay, Tangob, barangay Singkang, libot kada pakadto sa may area sang Sumag, no, barangay 35, no? Di sa may record reclamation, no? Lapos ka naman di sa may going ka sa may barangay 6, no? Barangay 2, barangay 1, going ka na sa may area sa barangay Banago. Mga coastal areas na ito, dili nga ati nakabulbatsyag sing pag hampas mo baskog nga balod, late kagabi, sang maghuni na ang hangin dala ni Bagyo Paeng mga kabanan. So bantayan yung mga kabanan karon kay dugangan ta pag ini magsanag-sanag ato sinipalibot sa Bacolod. Dugang pagid nga mga detalye sa ato sini nga City Disaster Reduction Management Office kabukas man sa ato sini Provincial Disaster Risk Management Office mga kabanan. Pagtutok na to na sining bagyo nga si Paeng. Oras ang Bumbo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligastak na alas 5 sang aga. Inyo pala tuntunan magkapanong makaligad ang mga pinaka-importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang bra. Balik na rin pa pala kay Jebrat Tuntunan Bombo Report sa first edition. Oras ng Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 26 minutos na. Ang nakalabay stock na ang alas 5 sa aga. Ito kaya takbo kita sa aton sining mga station sa Western Visayas sa bawat ng probinsya sa Kapis daw ang mga ito malalala kahapon nga na kaangkon sa mga pagbaha na kadamo ito sa mga area gin pagbaha may mga taytay nga naglapawan na sa tubig mga ibanan. May balon na karon na sa aton sining tie-up sa aton sining mga station diri iya sa may kabukusan no sa Western Visayas mga kaibigan. Kadto ka sa pinanaton ka mga talakayan man ato sining pilaya ka national scene mga kaibigan ti kapon ito man sa may kuan sa may Maguindanao ti 31 na to kapon ang konfirmado nga nagkramatay sining gluntad nga mga landslide kag pagbaha dito iya sa pila ka area sa Maguindanao mga kaibigan. Despite nga sa naton ang bagyo nga si kuan niya nga si Paing ang tawag sentro iya dito iya sa may area sa Catanduanes mo sa Birak puti sipon mala ang bagalom yang dala yan ng lapad-lapad daw halos bilog ng Pilipinas nasakop na sing galom ni kuan Bagyo Paeng. May mga missing pa to. Ganyan, report pa nga nagla-missing. Sining landslide ka mga pagbaha dito sa may area sa Maguindanao. Kagsubong Metro Manila, nag-experience naman since pa kagabi sa mga pagtupa sang ulan. Mga kaibanan, may pila ito galing ka mga eskulahan nga di kara sa subong adlaw ya. Katiban sa ito sa Metro Manila, may klase pasbado. Presente sa mga colleges, universities, may mga pinatong ka mga area deklarar nga wala sang klase subong adlaw, bangod sining pagbantay na sa bagyo nga si Paeng. So far, so good. Diri sa aton niya sa Western Visayas, o diri sa Negros Oriental, especially sa Bacolod, mayo kay sinaton ti wala pa sin reported nga casualty. Ang aton lagi matian diri ang pagsulod no sang tubig baha. Of course man, pinapaginaton ka mga nasyonal talapang doon makabinan, kahapon man, despite sining pagbantay sa ato national government sa efekto ni Bagyo Paeng, si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagpirma man niya sa isa ka Executive Order number 7, ang nagpahayag nga mangin mandatory, kuha na bala ng voluntary, ang paggamit sa face mask, sa mga indoors, especially kung may mga patigayan ng mga indoor activity, kung hindi na sinaton nga mandated ang paggamit sa face mask. Magsulod ka sa mga malls,
o sa mga grocery stores o nga mga indoor areas, pwede ka na hindi makasuksok sang face mask. Kay ara na kahapon sa ato permanent Presidente Marcos ining Executive Order number 7 nga nagapayag nga ti voluntary na lang ang pagsuksok sang face mask sa indoor mga kabanan. Munang kuan pagid ang isa sa mga dako man nga aton ginatutukan national scene mga kabanan ining EO number 7 ni Presidente Ferdinand Marcos kay tikod sa mga lokalidad as naligan nga interview taman si aton si Provincial Health Officer Dr. Ernesto Bibang nga tikod na mugi man mando sa national government ti wide mo sundone kay it is in order. It is an executive order signed by the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pagkanti panawagyan sa aton mga health officials nga depende naman na sa tagsa individual kung nakita nyo daw damo-damo gimadang ginutok tao da kag daw tama ablag ka mo tao depende na sa inyo kung magsuksok mo sa face mask na pero mas kinapakamayo pagedya sa aton nga mga health officials nga kung sa mga crowded places outdoor gani pero kung crowded ka tama mas mayo gid mag sok-sok kita iya sa face mask. No, kahit kung diri sa probinsya sa Negros Occidental sa tawon natin data naton sa COVID-19 nagapasaka man mo sobra na kita iskatos kada adlaw may nagapositibo nga magkaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Negros Occidental na programang kita mayroon ni hospital rate naton sa sinima sobra sa gatos ka mga positibo sa COVID-19 sa Negros so far wala dire sila sa may hospital o wala sa may mga makabig nga lala nga efekto sa ila siniya nga lawas ini sila kala positibo lang na detect positive sa COVID-19 matapos sila padulong sa ospital para magpabulong magpa-check up na kay proseso subong sa ospital kung magadto ko sa ospital dapat check up ka pa-admit ka i-kuan ka na i-antigen ka i-swab ikaw para mabalaan kung negatibo ka, positibo ka iya sa COVID-19. Ito ibanda nagaka-detect, iba na nagabalata. Nga tis ka magsulod na sa ospital, swabbing ka, sa ma-detect, positibo sila. Iban scheduled for operation, iban scheduled for admission, nga nagakatukiban nga positibo sila sa COVID-19. So tanan nato ning mga positive nga mga pasyente sa COVID-19 dito na sila ginadala iya sa aton COVID facilities sa may syudad iya sa Cadiz mga meron kita isolation COVID hospital sa may syudad iya sa Cadiz mga so may good man magamit na sa face mask depende sa aton kung kita natin nga hindi kita komportable bukod sa kadamot sa tao sa aton palibot pwede kita yapon gamit sang face mask mo na sila natin nga once magwa kita sa aton tag sa kapulian bit kita dalagi kita sang face mask sa aton sinibulsa or sa aton sinimobag magdalagi bla reserba kaya ito despite ito okay na ang paggamit sang face mask hindi na mandatory either sa indoor or outdoor pero mas mayo gidya nang may ara kita kay kaso bla iniping-iping dira magdagsa mo damo nga mga kauturan naton bawat kabudlay mas bago kita magsoksok kita iya sa face mask kay protection man niya sa aton sini nga lawas sa mga hindi komportable depende sa inyo kung padayon kung magamit o hindi ara na sa inyo mga kabinan kaya isang pagduging sa COVID-19 morning ato number 1 nga protection mo ang paggamit pag sok-sok sang face mask parang virus dati hindi dali makasulod sa aton siniyang lawas mga kabinan. 34 minutos na nakaligad yung stock na alas 5 sa aga. Ibalang tali karoon kahit sinaton ang pagtutok nato mag-subong ito nagkanay-kanay na nung hangin nagginay-inay ng tupa sang ulan ang siniyang mga tinion diba natin nga bahay niya sa probinsya mostly kung kita natin sa record sang mga LGUs nga apektado Southern Negros going Central Negros ang then
part sang North Central sang Negros Occidental ang mga LGUs nga apektado. May mga reported nga mga pagbaha kag evacuees no kay do amo ginang mostly no pero tanaw naton sa trap sang Bagyo Paeng no mostly gido bilog nga Visayas area no sakop gid no sa Galom no kagabi ito do bilog gid Pilipinas mo. Luzon, Visayas, Mindanao, sakop niya sing Galom ni Bagyo Paeng. Masiko despite nga ang sentro at ito sa may area sa Catanduanes, di pa ba ikalayo na to ya, Makabanan area, Bicol area na ini, pati kita sa Visayas, kag part sang Luzon, Mindanao, kag may porsyon ng ganun sing Luzon, nga nasakop pagid yan no, sa Galom ning Bagyo nga si Paeng. Mo na gurong pinagkalapad nga kuano nga Galom nga dalas isa ka bagyo nga naglabay diri sa Pilipinas mao sa una kung magbagyo ka to ya dito lang sa Luzon o Northern Extreme Luzon o Central Luzon kita di sa Visayas na kita mapektuhan sa Mindanao di kita mapektuhan no pwedeng bagyo nga si Paeng nga kay tigalin do ari sa tunga mo nga area mo na gurong ati ang Luzon, Visayas kag Mindanao ya nasakpan gid kay malapad gini iya sininya Galom. Ang radyo sa iya sinigalom tuman kalapad kag tuman kadako mo nga daw halos gid ang sinaton bugos sa Pilipinas natakpan sang iya siniya nga Galom. So alam ko kita makabinan kasi gyapon sa Japon aton diri nga mga city municipal disaster risk reduction management office sa bugos nga probinsya nagapabilin pagyapon sa red alert status no based ini iya sa EO man kapon no nga pagwa ni President ni Governor Eugenio Bong Lacson nga nagamando sa tanang mga city municipal disaster risk reduction management office nga magpaidalom sa red alert status no may mga LGUs gani kapon sa udto nga nag-suspend sa trabaho sang ila silang mga empleyado sa gobyerno. Isa na din ang City of Silay ang as at 12 noon kahapon, suspendido ang trabaho sang mga city government employees bangod sang hindi manami nga panahon mga kabinan. Despite sa ato sininga long weekend, kay ti subong way klase, Domingo way klase, pagka Lunes special non-working holiday, pagka November 1 kalagalag way pagka klase. So malawag-lig aton subang pulupahway so mag-uloligmat kay kita magbulubanta Good morning Bacolod. Yes, good morning Bombo Done, Bombo Western Visayas hindi good pero importante safe kita diri sa masyurad sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental. So far ang amon din pagtuktok sa pikto ni Bagyo Paeng humalin pa kahapon tob-tob siling kagahon Bombo Doneo, Bombo Western Visayas. Diri sa kabuusan sa amon nga probinsya as of kagabi nga report sa amon nga probinsya disaster management office sa napulo ka mga LGUs nga may mga gain report nga mga pagbaha kag mga evacuees ang apektado nga mga individual diri sa kabuusan sa amon nga probinsya. Ang iba siniara sa evacuation center, ang iba nagsaylo sa ilang mga panimalay, sa kabuusan mga 17,011 ka mga individual ang naapektuhan sang Bagyo Paeng. May ara compose ini sang 3,373 families. So ang ara sa evacuation center Bombo Donay, Bombo Western Visayas, naway tuway nga evacuation center sa napulo ka mga LGUs, mga 326 lang ka pamilya. Or compose in isang 15,732 ka mga individual. So ang the rest ng mga families naton outside this evacuation center, ara sa mga safe na lugar or nagsalaylo lang mismo anay sa ila tagsa iyan ka mga panimalay. Kag diri man sa may sunod sa Bacolod so far as of sining kagahan sa paglibot sa amon sining reporter sa patrol pachiker ramon ara pang mga nag-evacuate maning kagabi tob-tob sining mga tinion kay diri sa may sunod sa Bacolod may ara kami diri sang 8 ka mga barangay nga apektado man sang sining Bagyo Paeng mga pagbaha
nagtaas ang tubig gumaling kagabi, tob-tob sining kagahon sa sining balog ng mga barangay, mga 500 plus ka individual ang apektado or mga 135 families. Nga nakaroon niya sa evacuation center Malingkapon, nga tagaan naman sa ayuda, immediate nga bulig sa Mon City Social Development Office, there is as well as Bacolod, of course, in coordination sa tagsa Manila ka mga barangay officials. Kag may ara man kami diri kahapon nga na-stranded nga mga pasahero sa Bridco Port, mga sobra man sila isa kagatos, ngati ara sila karon niya from Bridco Port, gin-transfer sila sa ngamon diri nga syudad, especialmente sa pagpumuno ni Congressman Greg Estaya, yung silo sa amon evacuation center sa may barangay Takuling, kaya kung dito mo sa pabayaan to sa Bridco Port to, law-law nga management sa amon di Bridco Port to, naging pabayaan ng mga stranded yung mga pasero nila. Reklamo. Tigin padalaan to kagabi sing salakyan sa Congressional Office ng Bacolod, gid panghakot in stranded nga mga pasahero at imayo to yung plaster sa may evacuation center sa may barangay Takulingo. Ginapakaon to kagin pangbutangan to sang folding bed para makahilay-hilay until mabalaan nato sing kagahon kung magaresyo mga biyahe ibalik naman sila sa Bridco Port para makasakay padulong dira tabok sa area sa Panay. So far, Bombo si Misayas, why kami diya siyang reported nga mga na-missing or mga siling tabi casualty, sining pagbaha diriya sa may probinsya sa Negros Occidental, malalang na nakapiktuhan sa kahapon, umato sa barangay Kaliling, sa may Banwasang Kawayan, nga naglapaw itong tubig sa Suba, naglapaw iya sa dalan ng Tabok Highway, may isa to ka balay nga ginanod sa nga tubig baha. Imay-imay kaya na pang evacuate mo ng mga pumuluyo. As kagabi sa pag-interview naman si kay Mayor Jandre Tabuara sing Kawayan, tising hapon to nakabalik naman nag-subside naman to ang tubig. Ang mga pumuluyo ito nakabalik naman sa ila tayo sa iya mga panimalay. Of course ito naman sa area sa Ginubaan. May mga pagsaka man ito, padaludo man sa mabaskog yung tubig. Until now, siling matiyon, siling ko ni mabakwis na mo diri sulod sa Bacolod, kag pinakabahin sa probinsya, nagapabilin pa sa ilat natungdan nga mga evacuation centers. Siling kagahon bumudo na may pinapakit kami kaporsyon diri sa probinsya nga nagkala burnout man, especially sa northern parts ng probinsya, ang Tilay, Talisay, kag until now sa pinakaporsyon din sa sulod sa Bacolod, may mga lugar pa kami nga wala pa sa supplies ng kuryente. Since kay nasang kagahon, sang mabatsaga ng mabulubaskog nga pagmadlos ng hangin, dala yan ni Bagyo Paeng. Ipadayon pa di amon pagtutok sa amon na ito ay mga local kag provincial disaster risk management office sa sitwasyon karon sang kabuusan sang probinsya kag syudad sang Bacolod. Bombo Doni, Bombo si Misaya sa mula amon din mga mainit kag mga nagapauna nga mga balita. Bombo Doni, Bombo Iloilo. Maraming salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsag tanawan ng Bombo Radio Kalibo or Bombo Radio Kalibo. Welcome ka. Good morning, Kalibo. Good morning man, Bombo Doni, Bombo Radio Wasam Visayas, mga balita namon diri sa amon nga Banwas ng Kalibo, kagabugusan nga probinsya sa Aklan. Sagin patigayon kahapon nga special session sa amon diri nga sangguniang panlalawigan, nagdeklara na ang amon diri nga probinsya o provincial government sa sining state of calamity. Ini matapos ang ginpatigayon nga deliberasyon kag pag-check sa extent of damage diri sa amon nga pila ka mga sektor sa sektor sa agrikultura, infrastruktura, ang mga casualties, ang mga apektado nga pamilya sang sini nga nagligad to nga tuman ka grabe nga pagbaha sa pila namon ka mga kabanwahunan diri sa probinsya sa Aklan. Sa ginpagawa nga datos sang amon diri nga Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, mayara kabilugan or kabilugan nga apat ang ini nga casualty ang namatay
at tanan ini maghalin sa Banwa sang Libakaw. Isa ang injured didto man sa Libakaw kag nagapabilin nga duha ang missing. Kag sa apektado nga pamilya, mayara kami 11,234 families affected kag nagalabot ini sa 42,061 individuals. Naglabot man ang halit sa agrikultura sa 21,484,203 kag sa infrastruktura naman naglabot sa 62,200,000. Ini ang mga naging basihan sa amon diri nga provincial government para magdeklarar sang state of calamity. Sa pihak nga parte, Bombo Doni, ang amon diri nga Old Calibo Numancia Bridge, ginpatigayon na to kapon nga kairon or magpatigayon sang repair ang amon diri nga DPWH matapos gani nakitaan to sang dako nga buho no tugas sang pagbaha nga natabo sang nagligad nga adlaw. Kahapon insigidagin kadtuan sang amon nga DPWH pa inspeksyonon ang nasambitan nga buho kag right after sadto nagpatigayon naman sang pag-repair pagtambak ang amon diri nga may DPWH Aklan. Sa pihak nga parte ang amon diri nga Coast Guard Aklan may paabiso subong ang tanan nga mga motorboats, cargoes and vessels kansilado anay ang ilato nga biyahe magalin sa Katiklan Jetty Port pakadto sa Batangas Port, Dangay Port, Bulalakaw Port, Rojas Oriental Mindoro, Hambil Port, San Jose, Santa Fe Port sa Santa Fe Romblon, Dumaguete Port, Batan Port Terminals kansilado. Bangod gani yara pa ang probinsya sa Aklan sa storm signal number 1. Amo ni so far mga balita namon diri sa Banwa sa Kalibo kagabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Radio Kalibo, Bombo Ninyo. Ang Bombo Radio Rojas Ichag Taman. Welcome ka. Good morning, Rojas. Bombo Doni, mayong aga, Bombo Radio Western Visayas sa Mondria nga mga balita sunod sa Rojas kagabugos nga probinsya sang Capiz, still ari kami sidalom sang tropical cyclone wind signal number 1 kag halos kadamaan gidya kalabanan na gidya nga mga banwa diri sa amon sa Capiz. Ang ginabaha particular diri naman sa may bahin sang first district diri naman nagtaas ang tubig matapos nga nagbulhog naman tong tubig baha nagikan kahapon sa may Sigono distrito. So sa mga nagapamangkot sa kung possible bala ang dalan halin na magbiyahe sila dira halin sa Iloilo or Kalibo and vice versa maagi diri sa may amon sa Mambusaw, Capiz, Sigma no mga national highway nga ina asanding diri sa datos na sang PDRMO still unpassable no ang pila ka mga national highway. May tubig ida sa gihapon kay mahinay ang paghubas ni bagyong sambahan at tuga ni bagyong Paeng kay sige man sa gihapon nga ang pag-ulan-ulan diri. Kag dira sa may Tumalalod National Highway mabanwa sa Mambusaw, pasabol naman sa mga dalagpuan nga salakyan. Pero pag-abot sa tugas, mabudlay naman no kay mataas pa sa gihapon dira ang tubig. Subong man diri sa may Sigma no, so mataas sa gihapon dira ang tubig. Kag sa may sa nasunugan sa Banwa sang Dao National Highway dira mataas sa gihapon ang tubig. Gani sang biyahe no sang bus halin diri sa may Rojas City nga padulong sa Iloilo kay ginapamatyagan Manila so far ang sitwasyon dira sa National Highway sa may Banwa sang Sigma kag Dao. Diri naman sa First District mga evacuees ang nagpadulong na sa tagsa-tagsang nila ka mga evacuation center halin dito sa may Maayon, sa Pilar, President Rojas, Pontevedra, Panay, Panitan, ang mga lugar nga mga banwa nga halos ginabaha gidya ang kadamaan sang ilang nga mga barangay. Ano pa naton subong, ginatingwaan pa naton nga makumpleto ang mga listahan sa mga evacuees sa mga banwa dito sa may bahin sa First District. Pero ginapahayag nga linibo na no, tanan ka mga evacuees sa bugos sa First District ang ara sa evacuation center, ang iban sa ilang nga mga pamilya nga may mataas nga mga nga mga balay. Sa diri sa Rojas City as of 5 PM kahapon yung nagsugod evacuate ang pila ka mga kulturan diri sa syudad sa Rojas
tubtob mga alas 11 kagabi sanding sa monitoring sang City Disaster Resolution and Management Office sa CDRRMO, may 633 na diriya ka mga pamilya ang nag-evacuate sa mga evacuation center kag sa 47 ka mga barangay diri sa amon diri sa syudad sang Rojas. Kadam-ana ang ginabaha kangay sang Tiza, Tangke, Talon, San Jose, Punta Tabuk, Loktugan, Libas, Lanot, Magikik, Dumulog, Kulahaw, Kulasi, Bolo, Baybay, Bara, Banika, Bago, Adlawan, kag Barangay Jess, amo ng mga barangay so far nga may mga evacuees. Kay although nga wala gid diri sa may city proper, wala diri ginabaha iya, pero sa mga barangay nagataas naman ang level sa tubig kag kagabi gani may gin-rescue man dito sa may sitio Kiabog sa barangay Luktugan sining syudad bangod sa mabasog nga current sang tubig. Kag kahapon man naka-record ang kapis sang isa ka casualty bangod sang bagyong Paeng, may nasapuan dito nga patay sa may kauyaparan sa barangay San Roque sa Banwasang Tapaz. Kung sa diin, ining biktima ang kilala kay JP Buendia, 28 anyos, taga-President Rojas, gid ni saya, galing kay mga pila naman sa Kasimana nga naga-status sa iya nga abyan sa may barangay Carida. Ang matabo kung tani sila, halin sa San Roque, puli na kung tani sila sa barangay Carida, magi sila sa Suba, anon mo kay Gulpi amo gito kahapon or nagligad nga adlaw na mga alas 10, Gulpi lang nagtaas ang level sang tubig sa Suba, ay nagbaskog ang current sang tubig, inanod sa iya, pero ang iya nga abyan nagkapanguyapot, amo to yang nasalbar sa iya sa kamatayon. Naging pinangita nila, agkaaga pa yam, sobra 24 hours pa siya nakita nga 1 kilometro halin sa iya nga ginanuran, nakitaan siya nga patay na. Kag nagapati diri ang Vice Mayor sang Banwasang Tapas nga kuntani, ideklara naman ang bilog nga kapi sa state of calamity kay dito sa Tapas nagdeklara na sila dito sila Banwasang state of calamity. Ako rin so far mga balita diri sa amon sining syudad sa Rojas sa bugos ng probinsya sang Capiz, Paragsimo, Bombo Doni. Maraming salamat, Bombo Rita, Bombo Radio Rojas. Sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sang Iloilo bangod man sa epekto sining bagyo Paeng, una diri sa may syudad sang Iloilo, ang mga coastal barangays namon diri ginahanot ya kagabi sang storm surge o kunining dalagko nga balod or daklod panawag namon diri kay timing gid kagabi baskog ang huyop sang hangin. Tapos, peak pangadaan na mga pasado las 12 sang tuwang gabi, peak sang high tide o kung taog, dalabot sa 1.9 meters ang high tide kagabi. Sa interview to namon sa isa sa mga tagiya sang balay nga na damage sa bangod sa storm surge, diri sa may Rizal, Palapala, uno sini proper, nagasaka kuno sa ila sining bubong kung sa atop sang ila sining balay ang balod. Kaya tama ka taas kaga baskog ang hanot sini i-wash out gitong ila sining balay, masuroswerte lang kay may ara ya sila sang nasalbar nga pila nila sini ka mga kagamitan, pero may mga gamit man sila sulod balay nga way ginila sini matigayo ng mahingagaw salbar na anod gid sang sining balod. Sa karon ongoing pa ni ang pag-assess sa amon sini diri nga mga awtoridad sa kung anong extent sang damage gid sang storm surge sa kagabi sa mga coastal areas riya sa Maya Bahin sang syudad sang Iloilo. May siyam naman diri ka mga pamilya nga na-record nga mga evacuee sa syudad, 33 initanan sila ka mga individual sa probinsya sang Iloilo. Dito sa may Banwa sa Miagao, Iloilo, may 4 ka mga balay pilang anod man sang baha. Mayo lang kay nakaluwas ang mga naga-star sa balay nga ni kay ti gabi sang natabo ang baskog pagid sang darudo sang tubig sa ila kay ti malapit ini sa mga kasubaan. Ang isa to malapit sa dagat, wash out man tong ila sini nga mga balay, pati itong ila sini nga mga kagamitan sa sulod pipilagid lamang ang ila ya sini nga na salbar. May taytay man dito ang Uyungan Bridge nga nagakonekta sa probinsya sang Iloilo kag sa probinsya sang Antique. Ang Uyungan Bridge sa may Banwal man sang Miagao, Iloilo ang nakaangkon man sang damage bangod sa mabaskog sining baha
nagausmod tong iya sining haligi. Tapos may araman sang cracked sa tulay nga ini hindi anay subong bagyan sa mga dalagko sining mga salakyan stranded anay dra ang biyahe or cut off anay ang biyahe dra from Miagao or from Iloilo via Miagao nga patabok dito sa may probinsya sang Antique. Speaking man sang probinsya sang Antique, 40 man nga mga pagbahato sa magatuhay sini nga mga kabanuhanan ang na-experiensyahan. Madalom nga mga pagbaha, may ara pa sa mga landslides, may ara sa mga reported nga mga missing as of now nga mga individual dito sa mga area sang probinsya sang Antique. Kagati ongoing maning ila sini nga mga search and rescue operation sa mga emergency responders ito yes may probinsya sang Antique. Sa karon sini nga mga tinion daw alang-alang gigurong biyahe namon halin diri sa syudad sang Iloilo patabok dira sa may area sang syudad sang Rojas kay gin-check namon to sini gid lamang magaga ang terminal sang series sa may banwa sang Balasan na Iloilo tagahawak na to sang series bumburitang tubig baha no ginsulob man isang tubig baha ang terminal sang series ra tapos hindi man matabukan gali sa mga salakyan ang area sang panitan Bomborita Rojas. Mula gani no Bombo Doni nga ti man di ka kahawan white minaga agi nga mga series bus diri sa may first kag second district kay apektado gid no sining pagbaha nga do na gano gid dasig gid magtaas ang tubig diri sa amon sa Capiz Bombo Doni. Tikon may mga magtabuay Bomborita from Iloilo City kag taga Rojas kagati hindi man makatabok Parojas ang halin sa Iloilo City or from Northern Iloilo abi dilibot na lang sila dito sa may Kalibo kay so far daw pasabol pa yung mga alagyan from Iloilo City kung magbiyahe pa Kalibo Aklan pa area sang Katiklan Bombo ninyo Kalibo. Tama ka dira Bombo Doni no actually diri sa amon nga may probinsya sa Aklan as of now pasabol naman ang tanan nga mga dalanon baseman sa amon diri nga otoridad no. Diri sa may Kalibo mo lang tuya ang nami lang diri kay of course nakaangkon sang sini nga buho ang Kalibo naman siya bridge pero may another alternative route man gyapon nga pwede agyan ang mga magakadto no dito sa may bahin sa Katiklan or from Katiklan magakadto magakadto dire sa amon nga banwa sang Kalibo. Pasabol Bombo doon mo na gani wala man diri subong no habal gani namon diri ang iban to nga mga kaingod namon nga mga probinsya gina nagapanalasa ang bagyong paing pero diri sa amon medyo tawhay naman ang ining plastada no subong nga aga Bombo Doni. Ang daway giguro esperansa subong nga makakita ay Bombo Dennis Bombo Radio Bacolod taga Iloilo City kag taga Bacolod City ang Negros Occidental kay ti ang biyahe sang mga sea vessels from Iloilo City to Bacolod City and vice versa kansilado ang biyahe man sang Roro from Dumangas sa Iloilo to Bacolod City and vice versa kansilado man why kita tsansa sini Yamano Bombo Dennis Ate ulat tonta wala na ta sa storm signal para makabalik ng mga binabiyayo. Kamuan makapadulong din sa Negros Bacolod kami man dira makatabok man sa area sa Panay kag Iloilo. Pati ka magtabok mo din sa amonya, dili ka mo magdala Bombo Doni sing karne kababoy Bombo Iloilo. Ati hindi na kami magdala dra sang karne sang baboy Kami dra makuha sang inasal nga manok sa inyo. Bombo Dennis? Inasal ang manok, may problema. Mga punto sa pero sa breed ko po, ito mga wagani sa kilometro, ara ng manokan country namon, nagahulat na ang inasal nga manok para sa imo, Bombo Doni. Makuha kami dra sang inasal sa Bacolod City, dalo namon diri sa Iloilo City, i-compare namon, kag pamatuda namon, nga mas namit ya ang inasal sang Iloilo City, sang sa Bacolod City, amo na nga ang diri sa amon, di gusto nga mag-declare ka mo dra nga cultural property nyo kunong
inasal nga manok Bacolod? Oo, kita mo to number 5 na kami sa listahan sa bugos ni kalibutan. Nga ang pinakanamit ang inasal sa mga manok sa bilog kalibutan. Ikalima ang syudad sa Bacolod. Ti kuwaon nyo pa na yung titulo sa amon? Pumbudone? Oh, pero ti kun kita nga doa magistorya sang inasal nga manok kundi namit bias ta mo. Taga Bacolod ka, taga Iloilo kami di. Bombo ninyo kalibo din mas namit nga inasal. Wow, hindi na ako maghambal, Bombo Doni, kung ano ang manami nga inasala. Siguro, sa tunga lang gid kita, no? Kay man, so far, wala pa ko nakasamit sang Bacolod inasal. Ang Iloilo inasal pa lang ang nasamitan naton. Pero kung masamitan naton ang Bacolod inasal, siguro, dira kita maka-judge, Bombo Doni. At ipadalaan ka na ni Bombo Dennis. Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas, sa imo din ang mas manamit nga inasal nga ni tilawan mo? Tigol maghambal ko nga manami dahil si Lilo. Kay, wala man ako nakatilaw pa man mo sang inasal sa Bacolod. Ay gani ko da ka tabuk na sa Bacolod. Di, subong Iloilo lang ko danay. Pero kung matilawan ko ang inasal sa Bacolod, ay di, mapatigid na number 5 ang pinakamanami ang inasal diri sa aton sa Pilipinas. At di mo nang ginapabugal sang Bacolod. Pero diri sa amon sa Roas, hindi ka mo danay diri kuha sa mga panginhason, Bombo Doni. Kay ano pa kami diri mataas pang toxic sang red tide, Bombo Doni. Anyway, tingin nasal ning issue. Lingaw-lingaw tala ni sa mga kabumbo naton nga nagaproblema subong sa sining mahimo halit pa nga matugas ang bagyo paeng. And by the way, kahapon while masako ya kami diri sa pag-monitor sang sining dalaga ni bagyo paeng sa may barangay Umingan na Lipudsan, Iloilo, may engkwentro nga nagluntad sa tunga sang militar kagasang mga rebelde nga NPA. After sang encounter, sang gin-survey sa mga otoridad ang area, nakarecover sila sang duwagid ka mga bangkay sang ginapatayhan, mga katapo sang New People's Army. May mana-recover man sila sining mga matagas nga kalibre sang armas, kaga sari-sari sining mga bala, kag mga subversive documents sa subnaw way panis ang identity ang ining mga rebelde nga NPA nga ginapayag na patay sa enkwentro kontra sa tropa sang aton sining militar diri sa may probinsya sang Iloilo. And by the way, speaking sang baha bala ang amon diri nga Halaor Dam sa may area sang Moroboro, Dingle, Iloilo, nalabot na karon ang critical level, ang normal nga water level sini dapat 24 meters above sea level lang. Di subong nagalabot na sa 24.7 na meters above sea level. Tanan nga mga trampa or tanan sini nga mga gates sa Halaor Dam ang bukas na. Ila sini nga 13 ka mga main gates, kagapat sini ka mga sluice gates. Bot siningon na hindi na karon masagang sa Halaor Dam ang volume sang tubig ulan nga manaog pa dra sa ila kag ma-accumulate dra sa ila, ginapaawa sa tanan nini sa mga kasubaan. And dati bad news na para sa amon nya sini nga mga kabombo diri sa mga low-lying areas sa may probinsya sang Iloilo. Kaya bot siningon sina mas magalapat pagid ang baha kag mas magadalom pagid ang baha sa amon diri sa masunod ya sini nga mga inuras dira sa Rojas, sa Bomborita or sa probinsya sang Capiz. Anong monitoring dra sa level sang tubig sa kasubaan nyo? Gani nagatinaas naman no ang level sang tubig dira sa may bahin sang Mambusaw, no, suba dira. Taas na nasa ara na sa 9 ang level bala sang tubig, Bombo Doni, kag dira sa may Sigma ang suba bala dira sa may pakadto sa poblasyon proper sa may banwas sang Sigma ka baskugon sang current nila kag ginamonitor ina sang MDRRMO Sigma. Diri naman sa may bahin sa kwartero medyo mahinay abi ang pagnubo pala sang suba dira or tubig level sang level sang tubig dira sa may kasubaan kay sige-sige ang ulan. So kung magkuntat lang kuntani ang ulan, mag-subside naman ni kuntani ang mga tubig galing kay subong sina nga padayon niya ang pag-ulan-ulan way gid nagauntat naganipis lang ang bubo sang ulan tapos ang anangan mabaskog naman siya
ay waay niya pag-untat ang pagbaha-baha kung amo sina diri sa amon sa mga makabanwanan Bombo Doni. Amo man ang ginakulbaan namon diri sa probinsya sa Iloilo. Kaya as long as padayon man ni ang ulan-ulan sa amon diri kabukiran, ti manao gina sa amon sini nga mga kasubaan kag palapad pagid sang baha sa mga manubo sini nga lugar. Dira sa Kalibo sa Aklan, Bombo ninyo sige pangulan, kamustang monitoring nyo dira sa pagsaka panaog sang level sang tubig? As of now, Bombo Doni, ang amon diri nga water level sang amon diri nga MDRRMO yara kami sa 4.3 meters no. Diri sa Aklan River, ang critical level yara sa 5.4. Kung di ka magsala, 5.4 ang ining critical level. Sang aga lang subong nag-sirena naliwat ang amon diri nga MDRRMO kagang amon nga BFT bati man gani namon diri within the area nga ginapa-alerto na ang ini nga mga pumuluyo nga yara sa low-lying areas. Kay apisar diri sa Banwa sang Kalibo daw papundo-pundo ang ulan, subong wala naman ulan, pero didto sa Ilaya, didto sa Libakaw kag Madalag, ang tubig nga nagahalin didto sa mga kabukiran sa pag-ulan-ulan dirigid nagakadto sa Banwa sang Kalibo. Amo na Bombo Doni no, padayon nga ginamonitor sang amon diri nga MDRRMO ang sitwasyon kay anytime subong basi bala magsaka naman like sang natabo sa amon sang adlaw to sang Webes nga wala gid naga-expect ang mga pumuluyo diri sa Kalibo kay wala man halos diri ulan, ang ulan tuya didto sa Libakaw kag sa Madalag. So far yara pa man no, pila pa man ka metro antes ang ini nga critical level diri sa amon nga Aklan River, Bombo Doni. Amo gid namo, damo gid abi wa nag-expect nga amo gali niya ang pagbaha nga idulot sang Bagyo Paeng. Sino man abi ang mag-expectar, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod dito sa may area bala sang Mindanao, sa may Maguindanao nga waya gani isang direkta gid nga igo dito repekto sa ila dito ang Bagyo Paeng. Pero puwerte nga pag-ulan ang nagboto sa ila ti as per latest report rin nagalabot sa masobra 60 na dito ang mga casualties sa Bombo Dennis, Bacolod. Yes, Bombo Doni, kaya ti kalapad lang sa galom. Ang dala ni Bagyo Paeng, halos daw bilog nga Pilipinas, nasakpan sa galom ni Bagyo Paeng. Hindi kayo nisamo sa Negros Oriental, may galaom nga daw mo maning matugang ulan, nga mga pagbaba diri sa amon probinsya. So far yan, sa pag-monitoring namin sa mga dalag ko o makasubaan diri sa probinsya, nagsaka-saka giman ang volume sa tubig, Bombo dari Bombo Western Visayas. Pero wala malabot lang sila nga critical level nga daw nalapawan ng mga taytay namon diri sa probinsya kay pinakadako namon ding suba di sa area sang southern nabing Bago River di sa norte timning Malago River. Nagdako man ang volume kay tiling kapon ng tupas ang ulan. Until subong ni kagahon ti mayon naginahina lang do 30 na lang no, pero at least gamay lang yan no, ang porsyon sa amon di nga probinsya ang mga naka-experience sa mga pagbaha. Ang sinikoting mayong balita way kay media sing casualty so far way kay reported nga mga missing nga mga pumuluyo sa probinsya sa Negros Oriental kag syudad sa Bacolod, Bombo Doni. Speaking sang malapnagon nga ulan dira sa Bacolod City sa Negros Occidental, Bombo Dennis, daw sige-sige man tapsanay sang tubo nyo da harvest season sang tubo sa may area sang Negros. Hindi ayhan makapekto ni ang ining mga pagulan-ulan sa mangin produksyon nyo dira sang kalamay. Basi bala tuod namit inyo inasal pero basi maglasay kalamay nyo da Bacolod. Hindi maguro maglasay, Bombo Doni, kay since mga middle of August yan nakasugod ang mga media tapas nga amon nga mga katubuhan di until now ti sobra na isak bula masulod na duwa ka bulan tinapsanay sa amon tubo di sa Negros. Di may nabilin pag iman guro pati mo na guro maglulas ay kaya ti mga ang bahaya rin niya sa ubos ang mga katubuhan na mo niya to sa kabukiran sa kumahan ula mo niya baha, Bombo Doni. Kabay pa kagati kabay man nga matigayon ang ining mayo naton sining pag recover lang
sa sining halit nga dala karon sa aton sining nga ni Bagyo Paeng. Nagapreparar pangadaan kita nga magabisita sa mga sementeryo sa aton sining nga mga minatay sunod semana November 2 Martes. Pero daw mangin mabahaon kag maulanon aton sining nga pista minatay. Hindi ko na pagibalik tara sa inyo. Maraming salamat sa aton sining nga Alright, mga thank you sister so much. stations.